serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 12 minutos ang nakaligad sa tagdang alas 4. Welcome sa palatuntunan na Bombo Hanay ukon Bombo Report Sunday Edition. Pizza 24 kita sa bulan sa Oktubre tuig 2021. Buwat kita magadulong sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal kag internasyonal. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tugtog kita sa tagna nga alas 5:30 sa hapon. Sa atong pagpangalagad, subong hapon, pag-updan kita sa aton nga mga Bombo reporters, subong man sa aton nga mga Bombo correspondents nga na-assign, sila tagsa ka mga areas of responsibility. Welcome na nato ang aton nga mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subuman sa aton mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com, kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa makita kay mabatian kita pagi sa Facebook Live sa nga Bombo Radio Bacolod. May ara man kita o kung makita sa YouTube channel daw sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa pila karon ka mga nagapanguna nga mga balita sa balita lokal, anti sa pila ka mga police reports o hibalo naton karon dugay-dugay ang pila ka mga balaligyaan sa mga kabulakan kag mga kandila kay subong banwa ang last week raw sa bulan sa Oktubre. Kag sini nga semana gina-expectar nga madamo sa mga kultura naton pinadulong na sa mga cemetery sa public man o kon sa private nga mga memorial parks kay tungod starting October 30, October 29 ang balsang NITF nga kag tutubo Nobyembre 2 pagasiradaan ang tanan nga mga cemetery mangin public man or private. Kag iban pa daw nga ginakantuan sa Chimpo sang Tigkalalag, ini bangod man mga kabyanan sa padayon naton nga patuman sang mga minimum health protocols. The minimum health protocols kaangay sang social distancing nga ginapananaw sa atong gobyerno nga kung hindi naton pag-isiradaan ang ining mga cemetery sa pag-abot sang Nobyembre 1 o kung Oktubre 31 pa lang, tutob Nobyembre 2, madamo sa mga kauturan naton ang mga pinunsok sa mga cemetery nga sa dinini ang magatuga sa pagbayular, paglapas sa sining physical distancing sa idalom sa aton minimum health protocol. May mga nagkalain-lain nga mga reaksyon kay ang mga nagatrabaho sa cemetery, ang ining mga nagapangtinlo sang pancho, nagapangpinta, ang mawad-an naman sa liwat sa ikadwa na nga kagayunan banwa, mawad-an naman liwat sa ilang nga pala nga buhian. Daw nga amo malani ang once a year. Malang ni nga ma-experience nila nga maka-income sa dako-dako man. Pero subong daw ginapananaw nga hindi gid ini matabo bangod sa pagpasira sa mga cemetery kag memorial parks kag iban pa. Ang simbahan Katoliko daw hindi man pabor daw kag pila ka mga kaparian ang nagapahayag nga tikon siradaan ang daw ka-unfair man nga ang patsuya siradaan samtang mall abre amo man gyapon ang mall na mo managakadto kag sirado pagid gani samtang ang patsuya open air ini nga ang cemetery lang ya ang pagasiradaan kag subuman banwa daw gina subong naga amat-amat naman daw samtang nagahilapit na ang
Nobyembre 15 nga deadline sang substitution sa nga sining gusto magpapili sa masunod nga 2022 elections. May mga pila na ka mga patimaan nga may mga substitution gid nga matabo, hindi lang di sa local o kung hindi lang sa national, bisan sa local daw may mga matabo man nga mga substitution. So balantayan naton ina samtang nagahilapit ang mga inadlaw padulong sa Nobyembre 15 nga mo ang last day sa substitution. May madamo sa nga posible nga magakahanabo. Ang nagapatulod-tulod, nagapaduso-duso, daw matigayon gid nga madusan. No, kaya daw batuno na gid lang kuno banwa ang duso nga siya ang magadalagan. Siya napilitan ko bigay gusto sa mga katawhan nga madalagan gid ko mo. Siya ti madalagan na lang ko madalagan na lang kuno kay ginaduso gid sang katawhan. Pero di man yung mga kuha nato no, mga abilidad, mga patutsada sa sining palaabuton nga eleksyon. Sa pila ka mga nagapanguna karon nga balita, mga balita national, ginapayag karon o kon ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nagpasugot nga hibaluon ang posibilidad, pagatun-an ang posibilidad nga pagatagan sang fuel subsidy ang mga mangingisda. Di mayo man natani kung matagaan sila sang fuel subsidy para magdubo-dubo man ang presyo sa mga isda nga ginabakal naton. Ultimo subong mga kabiyanan sapsap nga sang unang sapsap na makasiling kita yang do kabaratuhon lang bala nga isdahaw sapsap bumbulito para magsiling ka nga sapsap kundi daw ang isa yakakop na daw pila lang yang bili kay ang sapsap way ka naman sang ibang pangalutuon daw kun daw nagdadako siya tulahon mo, kun daw gagmay lang man siya paksiwon mo. Ultimo nga presyo sang sapsap subong banwa galabot 200 ang kilo. Ultimo 200 ang kilo. Ang isda wala man na ginabakal sa dagat, ginapanagat man lang na, pero mas mahal pa sa manok nga ginasagod kag ginabuburan kag karni sa nga baboy kag baka kag karbaw nga makita available sa market. So mas mahal pa niyang sapsap, no? Ti ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nagapasugot nga pagatun-an kay basi pa man lang matagaan sang fuel subsidy ang mga mananagat. Samtang sa piyak kabahin sa pinapagig ka mga balita nasyonal, ang Manila Bay Dolomite Beach igasira ini sa tagsa ka adlaw sang Biyernes. Ini sunod sa management sa Manila Bay Dolomite Beach. Tayo na yung subong Manila Bay, no? Kay white sand na. White sand na. Pero naman kita ko saging gasto sini. Kag kada nga ma-wash out ay ining white sand, bubuan naman mag-okay. Parang mapamatud-an gid nga pwede mangin white sand ang Manila Bay. Samtang mga ginikanan, ginaingganyo karon sa Department of Health nga magpabakuna batok sa mga nagkalain-lain pagid nga mga balatian. Subong man tubtob sa 1.5 million COVID-19 jobs kada adlaw sa bulan sa Nobyembre ang target sang gobyerno. Sa ato panguna nga mga balita gikan sa luwas sang pungsod Pilipinas. Sa ato naman mga kabanan balita international, ang Taiwan gintayog sang magnitude 6.5 nga linog. Kag ang
presidente sa Turkey, magkakabiyanan gin pahalin niya sa pwesto ang napulo ka mga invoice matapos nga hingyoon ang paghilway sa isa ka civil society leader. Ang nato ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato di ka pangalagad karon sa palatuntunan Bombo Reports Sunday edition. Kag karon dugay-dugay mangin bisita nato sa telepono si Anay Councilor Kanutan, Ricardo Kanutan. Ini matapos nga gin absuelto na gid ni siya, no, kanagid bali confirm na gid kag officially ang Malacañang nag-absuelto siya sa sining panumbungon sa sining issue nga nagalink sa kay Anay Councilor Kanutan sa illegal drug activity. Klaro na gid kuno subong why na nagsala to ang Malacañang, nagsala si Presidente Rodrigo Duterte kay wrong ang information nga gin feed sa iya ay di nagapakita nga matuog yung manggali ang ining mga nagaguluwa nga report banwa nga may pila ka mga gin akusaran nga may kilabtanan si illegal nga droga kag ang iba nagkalamatay nga base hindi man matuod nga may ari sila koneksyon kag kilabtanan sa illegal nga droga base na senaryohan kay sa magumpisa banwa ang kampanya sa gobyerno batok sa illegal drugs kadamo gid ang nagsenaryo agod nga marimalaso ang ila panguntra sa politika. Di ang ining natabo sa kay Anay Councilor Kanutan base isa ini siya sa senaryohan ugaling kay ini siya banwa ang wala iya madimalasan kaya ang iban nga na senaryohan maghimo amo ni mga nagkaladimalasan kaya ang ila kabuhi nagkala wagtang di maluon naton ini karon ano ayan ang sirkumstansya nga nagapalibot sa sining pagdalahig sa kay Anay Councilor Ricardo Kanutan sa illegal nga droga. Di subong mo, why na vindicated na siya? No, why na sang pag-angot sa iyang ngalan sa illegal drugs. Kag ini mismo ang ginkonfirmar banwa asang Malacañang. 24 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 4 diri sa ato na pangalagad sa palatuntunan Bombo Reports Sunday edition. Sige ko ako karon dugay-dugay ang report sa patrol. Pero unahon ko ni Anay ang kay ang ato nga pagpagigangot sa kay Anay Councilor Kanutan. Pero dali gid lang bumbulito kay ari kita diri Anay sa importante pagid sa tanan. Antes kita magkuha sang pila ka mga balita kag antes kita magtalakay sa pila ka mga issue kag topiko. Mga kaabyanan, starting Monday, October 25, 2021, kag everyday, kag adlaw. No, mga kabyanan, may mga kasagyahan na kita, may mga pamaskwa na. No? Ang Bombo Radio Philippines. Mag-aumpisa na ini buwas sadya na ni, no? May mga exciting na nga mga papremyo nga nagahulat sa aton yang mga kauturan. Mga kabombo daw kag Star Nation sa kaluoy sang Dios kag sa aton pag-inupdanay sa paghalong kag pagsunod sa mga minimum health protocols. Amat-amat na nga nagabalik sa normal ang aton pagpangabuhi gikan sa pandemya. Kag bangod sini banwa madayon na gid ang Paskwa kag ang masunod
nga bombo milyonaryo ang may balon mismo sa adlaw sang Paskwa sa Disyembre 25. Disyembre 25. Pwerte na ni. Yari na ang inyo ginapaabot nga pang last quarter nga radio promo kag bangod nga ini ang nagikan sa Bombo Radio Philippines. Amo lamang ini ang pinasahi nga nationwide promo kung sa diin ang premyo mismo banwa ang nagahulat sa mga winners para sa adlaw-adlaw nga cash siyahan. Kay magasugod na ang anong magasugod? Magasugod na banwa ang 1-2 Panalo Part 20 ng Bombo Radio at Star FM. Araw-araw, baldi-balding papremyo na, may cash siyahan pa. Ang nga nagahulat sa aton nga mga maukod nga mga tagpalamati kag tagpalasakop. Kag ini ang aprobado sa DOH ang ini nga promo kay waay ni pagbayular wala sang paglapas sa minimum health protocol. Aprobado ini sa Department of Health sa Food and Drugs Administration nga may CFRR permit number 1553 series of 2021. 6 million pesos in total prizes nationwide ang nagahulat. Isa ka winner sang 1 million pesos para sa grand prize winner. No, isa ka milyon gini ang grand prize winner. Kag apat ka winner sang tag 50,000 pesos per regional winner para sa Grand Draw Luzon, NCR, Visayas and Mindanao. May mga guaranteed prizes pa banwa. May mga guaranteed prizes nga nagahulat sa aton nga mga maswerte nga mga tagpalasakop sa 24 ka mga key areas sang pungsod Pilipinas. Ang first prize magabaton sang 15,000 pesos. Second prize magabaton sang 10,000 pesos. Kag ang third prize winner magabaton banwa sang 5,000 pesos nga cash. May daily winners sa kada Bombo Radio kag Star FM stations. Tatlo ka winners kad adlaw. Amo na siling kong arana magasugod na ang paghinugana sa mga papremyo. Tatlo ka mga winners sa kada adlaw. Botsing ganon, 15 ka mga winners kada semana sang tag 1,150 pesos nga balor sang premyo. 500 pesos diri ang cash, kag 650 pesos naman ang balor sang gift pack. Amo na nga 1,150. Ang premyo, total premyo nga mabaton sa kada isa nga winner sa tatlo ka winner sa kada adlaw. Lunes tugtog Biyernes sa sulod sang 7 ka semana. Agod makapasakop magbakal sa mga required proofs of purchase sa mga sponsors sa mga supermarkets, groceries, kag sari-sari stores nga malapit banwa sa inyo area. Magasugod ang promo na nagsugod na subong kag buwas sa inuganas na kamo sa pagpadala sa inyo mga entries. Sa inyo puti nga sobre isulat ang mga masunod nga impormasyon. Ang inyo ngalan, address, signature, contact number, proof of purchase, week number, title sang promo, kag ang ngalan sang Bombo Radio or Star FM station sa inyo nga lugar. O kung Bombo Radio Bacolod, dibutan nyo Bombo Radio Bacolod kung diri sa Bombo Radio Bacolod yung pasakupan. Hindi na ka magpaminsan sa iban, kaya ang iban nga mga lugar sa iba naman ay ang istasyon sa Bombo Radio. Siraduhan sang maayo ang mga envelope sa good hindi madula o kung mahulog ang mga proofs of purchase. Nga yara sa sulod sini. Adlaw-adlaw may chance ikaw nga magadaog sang dalagko nga mga papremyo. Lunes, Tubtob, Biyernes. Ihulog ang inyong mga entries sa mga drop boxes sa Bombo Radio Star FM stations nga malapit sa inyong lugar. Bantayan man ang mga special designated drop boxes nga malapit sa inyong puluyan nga iga-announce sa mga programa sa Bombo Radio Star FM stations. Daily winners, ano ang mga daily winners? Humalin Lunes, Tugtog Biyernes, dapat nakatutok ang inyong mga radyo
sa Bombo Radio Star FM. Bagod may mo nga magabutan ang inyong nga mga entry bilang tatlo ka mga daily winners para sa instant cash gift pack worth 1,150 pesos. Adlaw may tatlong ka mga daog sa nasiling ko na kumalin Lunes to Biyernes 15 tanan sa isa ka semana. Ang premyo amo nagaulat mga kabilang sa aton nga mga daily winners. Sa tagsa ka winner may 6 ka oras nga igatag nga tunion sa pag-claim sa cash ka gift pack prizes. Pagkatapos nga ma-announce ang ila nga mga ngalan sa tion nga hindi makaabot ang winner sa natalana nga oras magabunot liwat sa panibagong nga winner tubtob nga ma-claim ang tanan nga mga premyo. Maghulog na sa mga entries sa aton nga mga kuturan may chance kamo nga madala sa tatlo ka mga mapalaron nga tagdaog adlaw-adlaw. Kaga magasugod na ang paglawag sa mga daily winners no kay buwas sige-sige ang aton nga pag sugod buwas sige-sige na ni ang paghulog sa mga entries. Magasugod ang paglawag sa mga daily winners sa Lunes, November 1, 2021. Amo ni, no? Maghulog na sa inyo nga mga entries sa good may chance kamo nga may chance pagi kamo nga mangin milyonaryo. No, padayon ang pagbakal sa kay pagalit sa mga masunod nga mga produkto o kon promo sponsors. Agud makatipon sa inyong mga proof of purchase kangay sang Silver Swan. So kang puti, sarap asim. Silver Swan, wow sarap all-in-one seasoning. Siguradong wow. May madamo pang iban nga mga proof of purchase na ilawagon nato na sa pila pa ka mga pangalagad naton diri sa palatuntunan o kon diri sa Bombo Radio. 33 minutos sa kaligid sa tag ng alas 4. I-try na nato na biko na aron na sa piya kalinya si Anay Councilor Ricardo Canotan. Ang isa sa mga city councilor sa tuanay nga gin pasibangdan nga may kilabtanan sa illegal drugs. No kagin malisyan pang yang mountain resort nga amo na kuno nagdadako kay tungod sa drugs, may ginaluto dira, may kun ano-ano na lang, may ang kingkong nagbalintong as nangigin pakadtuan to wala gid si may nakita. Puro tanan imagination. Ti suwongo gin vindicated na ngalan ni Anay Councilor Kanutan. Daw kay ang Malacanang naging mismo nagklaro kag ang presidente kilalain man nga wrong information. Ay oo. Sang pagkampanya tungod sa nagligad sa party sa illegal drugs. Kung sino na lang yung magtayhop kung maghutik mo siya si Kwanto. Paghutik siya mo, Mr. President si ang presidente man ibuwal man dayon patyon papatayin kita. Perti madayo mo ka mga isog niya. Di subong nga pagilamos ang kaso ang mga kapulisan ng involvado sa sini mga illegal drugs sa sini paglagas sa ginaligar nga involvado sa illegal drugs. Kaya mga human rights violations kaya pila patuya ka mga kaso nga posible pag-atubangon. Kaluloy lang niliya ko masinaryuhan kasadto nga panahon nga ibutang sa listahan ng imong ngalan kag ibutang sa matrix. Pero wala gisang kabaturan. Mailang kung hindi ka mapatay. Kung mapatay ka, paano na lang abi kung nagatuyod na kagaging cremate ka na abi o ginlubong ka na sa kwan? Ginsulod ka na sa pansyon? Kag na hibaluan gali ka sa ulihi nga sala gali to kay gin senaryo lang ka sa presidente gin chuchuwa ka to. Gin tayhop sa dulunggan sa presidente nga si kwan to. Dayon ka senaryo, dayon ka pati man ang presidente, ri malaso Ano mo pa karon ya kun patay na ang tawo? Sige. Ano sa piyakalinya si Anay Councilor Ricardo Canutan. Sir, may hapon. May hapon Bombo Daniel, may hapon sa tanan nga management staff sang Bombo kag sa tanan nga listeners nimo Bombo Daniel. Ano na ang imong pamatyagan subong although nga antis pa man ya nagpagwa sang clarification ang Malacanang kag antis ka man ya gindula na sa listahan sa matrix nga wala kag kay labtanan sa illegal drugs although nga nakagwa ka na nagpalayag ka na sa nagligad pa kay nagapati kay yang clear naman ang imong ngalan. Pero subong niya may aray naging isang confirmation na may certification sa Department of Interior Local Government nga
wala ka gidyasang kilabtanan sa illegal drugs kag do ang nagagawa daw na senaryuhan ka lang. So ano ang imong nga pamatyagan subong, ano ang imong nga namatyagan subong ikumpara sa nagligad? Many times, halin sang una, Bumbo Daniel, no? Halin gid sang una, 100 times ko lang ni Gambial. Kanutan is not a drug lord. Aha. Kanutan has never been a drug lord. No? Amo ni gani ang rason nga si Presidente clears Kanutan from the drug watch list, no? Kay isang pag-istorya siya sa asawa ko kang ang bata ko. Tungod na nagsulat siya kami siya twice nga kung pwede pamatian niya ali ang side namon. Ah. Nung gambal kami ang among tanan nga negosyo are legal. Wala kami sang illegal nga negosyo. Aha. Ang tanan namon nga negosyo are very, very successful. Hindi lang successful, nangin number 1 pa sa siyudad ng Bacolod. Okay. Like ang amon nga negosyo nga Sinugba Restaurant. Hindi lang to successful, kundi number 1 man sa Bacolod. Ang amon nga auto supply, not only successful, number 1 nun sa bilog ng Bacolod, sa Subong. No, I have already 5. Aha. No, kagagatong kampistuhan, no? We started from a very small theme park, no? Pero galing every year, gina-improve talaga improve. Ang tanan nga kita natin niya, ginabalik natin sa negosyo. Aha. Kaya ko lang siya na, gapati kuya, you will never grow big kung hindi mo pang i-plowback ang imong nakita. Okay. Nga mo to, sang nag-istorya sinita siya, immediately, guro nagkapaninsar siya. Kintawag yung tanan nga insya sa government. Almost all, balo ka insya sa government welder. Aha. Like regional director, si Espinido, ato pa to, DPDEA, PNP, Army, NBI, CIDG, NICA, ISAP, order, no? Ang tanang i-orderan niya, I want you to validate any information about Kanutan. Okay. Yeah, gusto ko yung totoo, putang ina ya. Ayaw ko na magtahiya. Mhm. Okay? Amo nang Tambal niya. So, after some long process, some validation, naging commission, yung pa-commission ni Presidente sa linlaing sa government, ang tanan nag-submit sa ilang report na si Kanutan has no ties or link to any illegal activities, especially on drugs or any illegal for that matter. So, at tunay ng ilang report, yung forward nila sa Office of the President. Amo to, ang Presidente, nag-obra sa memorandum pakadto sa Secretary ng DILG to issue a clear certification sa akong B na i-clear ako from the drug watch list. No, ang presidente na mismo ang nagmando, no? It means that all the accusation against me linking me to illegal drug activities are all proven to be wrong. Wala niya siyang kamaturan, wala siyang basihan, hindi niya mapatihan. Kay ini nga certification approved by the President, Bumbo Daniel, is a product of validation ng different line government agencies from Bacolod, pakadto sa regional, pakadto sa national level. Tatlo ni ka-insya sa gobyerno gikagtuan niya, tatlo ka level. Amo na nga kadugay gitsang ulat natin more than a year. No? Kasi nagapakita nga wala gidya ako sang sala. Okay. Wala ako sang involvement whatsoever to any illegal drug activities. Kag nagapakita nga matinlo ang akong ngalan. That is why nagapasalamat kita ko sa atong presidente for finally nga naghatag na sa go signal for DILG Secretary Anyo nga mag-issue ng certification in favor and erasing all doubts and rumors kontra sa akon.
So ano ang imong ang pamangkot ko kagina, ano ang imong feeling subong imong nabatyagan compare sa nagligad? Although nga sa nagligad may ara na to initial nga cleared ka na pero wala pa sang certification compared subong nga may ara na gid sang certification. Sa nagligad nga nag-press con man ako, di ba? Nag-press con ako. Kung ginapamangkot mo ko anong diferensya, difference, no, kadako lang gid sang difference sa Bombo Daniel, no? Sang first press con ko, issued to the public the endorsement from the Regional Interagency Task Force to the Office of the President. Amo to, ato nga document ang ginghimo nga basis sang aton presidente why i-issue the memo to Secretary Anyo kag mag-issue na sang certification clearing my name. Kung wala ato ang Regional Interagency Certification na wala sang basihan ang presidente sa pag-decide kung anong himuon niya parte sa akon, dira man nagapakita nga ngalan ni Kadutan Limpa sa Bacolod pagkanto sa nasyonal, nagapakita iya nga matidlo gid niya kag wala gid isang basihan ang tanan nga accusation against me. Amo na I think amo na kadako gid yung diferensya siguro. Okay. Sir, may naghambal nga base may ara kuno sang mga transaction between you and the President. Kung nga ang daw kahinali, daw kagulpiada nga gin-clear ka na, kag siya na mismo ang nagmando nga tagaan ka sa certification nga i-clear ang imong nga ngalan. Hindi ayan tungod nga nagahilapit ang eleksyon, kag damo nagasiling tungod na himaluan sang presidente nga makasarang kaya magkuha sa madamo nga butante considering nga sa imo pagpadalagan sa nagligad nang number 1 councilor ka. That is a product of the malicious mind, no? Mga tao. Nablang mga tao nga daw wala lagi dya obra. Nablang mga tao nga tungod kay wala lagi sila may makita nga issue against me as a private person, as a public servant. Ginagamit na nga ang mga palupad nga issue and make it appear nga daw matuod. Though pareho bala Bombo Daniel sa mga tao ni Hitler sa una, they repeated the lies and make it appear that it was the truth. But you know, Bombo Daniel, ako yung nagapatigid ko, hindi niya pwede matago ang kamaturan. Truth will prevail. Truth will really find its way out. Okay. So, kag inaiyang nga mga spekulasyon na iyatanan. No, ilang mga gaistorya na ang arilang mambag kaya klaruhay na lang ta Bombo Daniel sa tanan mo nga listeners. Si Kadutan na ti single centavo may gasto. O kung gimbakal ang desisyon nga isyuhan ako sa certification. Backload mo, common sense lang, backload mo si President Duterte. Backload mo ang siya sa DILG nga mag-issue sa certification. Backload mong regional director, si General Pabuspusan, may kakita landog niya. Pag-issue niya sa akin, may kundi. Okay. Kuha lang siya ng bugado ko. Kaya mo na bilang, budlay mo na nga mga hasta pa dira, duwingon, pag-iliwati daw, hindi nila mo. Daw, way katapusan, daw wala katapusan ang paghingabot sa imo kung magamula kasi nga istorya. Pero sir, sa nagligad abi, nagligad nga mga binulan, daw nagguwa sa imong Facebook or daw may naggagawa sa social media nga daw nagkuan ka, nagatibong ka sa kandidatura ni Sara Duterte. Daw something like that daw sa social media nga daw wala man giganito sang daw confirmation gid simo, pero daw amo na nagwa nga daw ginatibong mo si Sara Duterte nga maglagan abi presidente. That's why daw dra siguro nagwa ang Malaysia nga base amo na nag-angot kun nga ang clear ang imong ngalan. Subong
I filed my certificate of candidacy as a candidate sa Action Demokratiko. Aha. Bombo Daniel, no? Kaya that time, yes, that's true, no? Nga, mo ko nila city chairman, abi. Okay. Pero sang pagkita ko sa TV, nga si Sara Duterte, si Inday Sara, nag-file siya sa iyang certificate of candidacy bilang sa pagkabiyo sang Davao. Aha. And then, nakita ko man, almost the same day, si President Duterte, nag-issue man siyang statement nga he will retire sa iyang sa public office. Hindi na siya magpadagan liwat, no? Amo to, nag-decide ko, timely man nga may ga-offer sa akon, kaya mo to himbaton ko. Aha. Okay. Ang offer nga mangin chairman ako sang city o Lone District chairman ako sang Action Demokratiko diri sa siyudad ng Bacolod. Aha. Okay, so klaro mo lang nga wala ning isang kilabtanan. Ang ano? Wala sang kilabtanan ang imong nga pag initially nga pag no. Oo. I have not talked with President Duterte. Aha. Ang bata ko lang nakahambal siya. Why ko yung istorya siya? I was only able to talk with Senator Bongo. Aha. Okay. Nga mo naghambal sa ako, nga cleared ka na, pwede ka nakagwa. Aha. So, with due respect to you, Mr. Senator, hindi ko lalabas kung wala ako ng certification. Okay, sige. Kung sa imo nga pagtan-aw, sir, nga ginsenaryo ka para nga malink ang imo nga ngalan sa drugs kag gusto nga gubon ang imo nga political career, ano ang sa pagtan-aw mo ang ara sa imo nga ang ikaw gid ang gusto nga gubon abi sa imo nga karera sa politika? Ati, why do na ibang nga intention? Kuti, ilang nga mahisaan nga tao. Oo. They just want to destroy me, no? Again, sa kuya, ate, gusto ko nila gubon, tungod loro sa nga akong nga advocacy, nga halin sa una, mo nga akong nga dala, nga good governance, kag anti-corruption, no? Ang akong mga slogan, nga protect the poor, stop corruption, matinlo ang ngalan, hindi ako yung kabatan. Aha. Kasi maggambal ko sinaya, gingi mo ko na. Okay. In terms as city official of Bacolod, ginpakita ko na Bombo Daniel sa pumuluyo sa siyudad ng Bacolod, not a single centavo, nga nakakwarta ako, nakapartida ako, o nakatransaksyon ako sa siyudad ng Bacolod, o nakapaminta ako sa kwarta sa pumuluyo. Okay. I serve the people with all honesty and integrity. Mhm. I did not fail them. Aha. Kasi kanutan, hindi iya kawatan. Okay, sige. Sir, lastly, gamay na lang ng intriga siguro. Definitely, hindi ka magasuporta sa kay Lini Robredo bilang nagpadlagan bilang presidente sa Pungsod Pilipinas. Ang iyang nga color abisubong, is pink. Go ahead, sir. Oo, nanto? Ang iyang abi nga color, no, ang color subong ni Lini Robredo is pink. Ang Bacolod na kay balong long time ago, before pa man si Lini Robredo nag-pink, pink na iyang imo nga color. So, ano ang matabo sini? Magpabilin kag yapon nga magasuksok sang pink nga t-shirt nga basit mamalisyan nga you are with Lini Robredo, sir? Wala pa iya ka deklarar si Lini magsuksok sang pink ako, start ako sugod pink. Kada kita mo ni sa ako niya, halin pa pag-file sa certificate of candidacy, pink na kuya. Aha. Wala pa ka kasugod, wala pa kasugod file. Galibot-libot ako sa barangay, pink ako eh. Aha. Pag inang pink, halin sa una, trademark na ni Kanutan. 98 pa lang daw sa na kuya pink. Aha. Pero hindi ka man ayan mamalisyan sa imo ginasuportahan nga presidente nga you are wearing the different colors from the colors of your ginasuportahan. Ay, nga, why mala. Kaya ako kilala naman ko isang Bacolod nga halin sa una.
kada eleksyon niya ginasuksok kay kabayo. Pink Aha. na yan, maski mga t-shirt ko, tanan everything. Okay. So, Di basi, kuan basi siguro nga, hasta ang mas ko gani, pink eh. siguro basi ang imo nga suksukon nga pink, butangan mo lang sang ribbon nga kung ano lang nga color eh. Sir, siling ko sir, basi ang imo nga suksukon nga pink nga color nga bayo, butangan mo lang sang ribbon nga lain naman nga color eh. Kung ya, ang importante lang dayat ako na ya trademark ko rin ng pink na. Ate, sige. Eh, Do ka mo subo nga daan do ka malisyoso sir sa mga katawan subo particularmente sa social media nga basta magsuksok sa kalang sa kun ano nga color na do ginakwan ka na dayon mo gina tagaan ka na dayon sa Malaysia nga dito ka sa amo nga grupo. So anyway, ti amo na klaro na yang sa Japon ikaw magasuksok sang pink bisan pa nga hindi pink ang presidente mo ginasuportahan. Eleksyon niya mo na ginasuksok. Ate, sige. Sir, salamat kasi mo nga oras kag mabuhay ka. Ano, Bumbo Daniel? Sige, salamat gid sa mga oras kag mabuhay ka. Thank you, Bumbo Daniel, for giving me this opportunity and advance Merry Christmas sa inyong tanan, ha? Okay. Salamat lagi sa inyong sa inyong mga listeners. Okay, thank you. Okay, sige. Si Councilor Ricardo Canutan. Tibayo man kay nalabutan nato ng pamangkot sining ining pakita blas ang color, no? Sang una pala niya nag-pink na iya nga color mo. Antes pa man si Lini nag-pink, no? Antes pa man nagwa ang pink colors. Kay kadamo sa mga malisyoso nga mga netizens, no? Kag in fact si Bongbong Marcos nagpink man ganito sa nagligan. Si Juan gani si Sara Duterte nagsuksok man sang pink. Wala man niya sang kwan, wala man niya sang copyright. Nga kung sino lang pwede makasuksok sang pink or yellow or green or white, red, orange or ano pa man dira. Now, tanan kita ya may freedom, may kilwayan sa pagbutang sa kung ano man aton yung color. Ang matuod banwa, ang sa social media mala na yang naghatag sa Malaysia permi kag daw nagapaaway bala nga sa mga kulor pagkayilo kani daw i-bash ka na sa Facebook kay kwan ka na dilawan dulaon ta na bala mga kulor nga ina dilawan, may greenan, may pulahan, may putian, may ano pa na dra may rainbow colors. Sige 7 minutos banwa ang nabilin ka mga daan kita sa tagnay nga alas 5 magabalik ang ini nga palatuntunan pagkalikag gilamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhadwaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa
pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may aras ang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa timon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver
Pabalik mga kabayanan sa tunang pagpangalaga diri sa palatuntunan Bombo Report Sunday Edition. This time, kantuan na nato na niya pila ka reports gikan sa tunang mga field reporters nagka-standby karon sa patrol. Si Bombo Yani Zil Minardo, Bombo Gracelyn Lobaton. Sikero na ito labi ang mga sa kabulakan naman kita. Nami ang mga kabulakan mo, no? Sa siling nga nagalapit nga ano ni tingkalalag. Of course, siguro apektado man ng negosyo sa mga bulak daw. Hindi na gid masyado kadamo siguro magabakal sining lain niya kung may bukas ang patio sa November 1 kag November 2 kadamo gid sa nagabakal sa mga bulak kag kandila nga ginadala sa patio. Pero subong kay sirado ini. Ano yan ang matabo sa mga nagabaligya sa mga kabulakan o kung sa nagabaligya sa mga bulak. No, ibalo nato nabi sa report sa patrol live mga kabiyanan dito sa may base center, sa likod sa base center. Kay dito rin nag-display panwa sa mga dito nag-display sa mga bulak na nga ginabaligya. Okay? Sige, abe. Ano ang reaksyon sila kay daw halos ang tanan daw halos ang tanan banwa nagminyar ang ila sini nga mga income nila nagkuan daw na apektuhan gid mga pagdigosyo bago sining pagsira daw bago sining pandemic nga sa diin ang aton nga mga negosyante ang lubos nga naapektuhan negosyante sa kandila subong ang mga nagapanglimpyo to sa patio ang naganegosyo sa mga bulak bisan pa ini mga kakanin no subong do natamaran magbakal sang pilit kag do natamaran na mala magluto sang do natamaran na mala magluto bla sa mga kakanin mga pagkaing Pinoy mga malagkit kay ang sanguna yun do kasadya mala nga magluto kay dalon nila sa patio kag ang mga himata ato dito ya magtililipon subong di ano pang tipunan nati kay way na sang tipunan kay way naman sang okasyon tiyan mo na nga bisan ng pagluto sang butong kag mga Valenciana suman butong may hati may bayi-bayi may kun ano pang daw na sa blaganan ahay ti sige abi tanaw nato dabi sa mga kabulakan abi kun ano ang mga hibubunuot naman sa mga nagabiligyasang bulak now with Bombo Yani Zil Minardo sa piyak nga linya. Okay na Bombolito, okay sige Patrol Bombo Liani, please come in. Budan, go ahead. Live kita diri sa base center no sa may baligyaan diri sa mga bulak Bombodan. So kung makita nimo sa kundi nga tupad so damo sa mga fresh pa nga mga kabulakan so diri no. Mga pa rin Bombodan. Fresh ka gidya. Yes, preska gini ang Bombodan niya. Ti do nagaulan man da subong. Bombodan dito nagaulan now. Bombodan? Do nagaulan. Yes, correct. Nagaulan, gid. So, mo gani nagpasilong ko din, nagayo ko din. Isa ka maligya bulak, mga pasilong ko kayo nagatulot talithi. Dari sa downtown area. Kalindira sa Mandalagan, gid, Bombodan. Hindi na magkalabasa ang mga bulak? Hindi man Bombodan. Nami gani kung medyo mabasa-basa ang mga bulak. Ang bulak? No? Kaya hindi maluo, no? Hindi lang Dali lang wala. Doon nakakadlaw man si Bombolito, sino pagsiling nga. Namin magalitan ko yung basa-basa ang bulak. Bumbulani. Ang maganda Bombodan. So, para maga-fresh pag mga bulak, ng line na wisik-wisikan. Wisik-wisikan, okay. Para hindi malaya ang bulak, dapat wisik-wisikan siya. Wisik-wisikan para hindi amo ginahimo da sa mga nagabaligyasan bulak, ginawisik-wisikan na nila, no? Para ma-maintain ang yung freshness ng mga bulak. Okay. Sige. So, damo-damo. Bukan nami sa kanami giman sa mga bulak na no. Ang imo bala color Bombo Yani, no ang imo nga color ha. Nga ginasuksok mo na naga-blend man sa ginabaligya nga bulak. Paghalong ka na basi masalaan ka nga bulak. Amo ganda Bombodan so kung makita mo may yellow, man din ka ma-start kaya Bombodan. So may mga yellow diri nga bulak ano. Pamakuton tayo ni Pero antes ang tanan abi Bombo Yani kun pamangkuton ta ka abi
kung ikaw isa ka bulak, anong bulak ka? Bako. Ate ka pa mo dad? Kag nga, Wala akong favorite. the beauty pageant. Kung ikaw isa ka bulak, pamudan ano ikaw? Hindi ako yung mangin isa ka bulak. Mangin isa ako yung kalibangbang. Nagana ako sa bulak, kalibang-bang si Bobodan. Mangin isa ako yung kalibangbang. Hindi ko yung mangin isa ka bulak. Bumulyani. Yes, so manami ka ng choice sa alibang-bang. Kahit yung alibang-bang, dapo, nagahulon sa bulak. Nagahulon sa bulak. Sige. Sige, ang mga bulak dra, may mga Malaysian moms, may antorium, may aradra sang ano pa ginadra? Mansanilla. Ano pa yung ibang ganda? Rosas, Bobodan. Para mapula-pula nga rosas. Okay. May naga-yellow. May pink, no? Ang fuchsia. May haraman sila antorium. Antorium. Yes, correct. May white, may color red. May haraman nga the red-orange gani. Bobodan. Ang iyang color, may haraman nga pink. Ano siya gani? Klase sang bulak, mama. Ang Ining yellow, ma'am. yellow, kwan na siya? Sir, ano na siya ang color yellow? Gani nga ito. Chrysanthemum. Chrysanthemum. Yes, so magamo na sir ang bandol. Bala sir, sila na siya ang bilal na ko na yung bandol. Ang chrysanthemum. 300 ang dozen na Bobodan. Kilog na chrysanthemum. 300 pesos. Bobodan, wala ko na kagi baton na bulak. Mayo pa niya nga sa patay, nakabaton sa bulak. Mayo pang bumulyani. Yes, Mayo pang patay kinakabaton bulak. Samtang ikaw yung buhi, way pagidya kagi baton bulak. Kasi karon may mga tagsa. Sige lang, may ara ginakaroon bulak. Oo. Ano kuno ang plastada sa mga kabulakan, mahimo nga nubo ang ilang nga income ikumpara sang nagligad nga 2 years ago nga wala pa yasang pandemic. Nautod sa Bumbulito. Pag siling niya lang nga wala pagid sa kabaton bulak, kinali lang siya nautod, basig may naghatag na to bulak sa iya to. Bobodan? Ara sa gilid, pinsar ko na utod. Ang imo video na utod, pero okay lang, no? Anyway, ang pamangkot ko, ako nang ipamangkot dabi sa nagabaligya sang bulak na kung anong ekspektasyon nila subong. Yes. Sir, kung i-compare ta ang presyo na isang bulak sa nagligad tuig kag sang subong sa diin ang mas mahal-mahal, sir? Hindi ta ka sigurado kay paras na be sa subongan na ginabot ng mga bulak. Kag sa dason naman nga mahinadlaw, hindi ta mabalan kung ang supplier mapasakat ang presyo mo. Ang subong nga ginatag namon nga presyo ng pangmasa naman isa. Hindi man siling mahal, hindi man siling barato, tsaktuan lang. Yes. At sa subong, sir, nga antes pa lang sa ating kalalag, medyo barato pa ang presyo. Oo, medyo pa. Subong daw medyo pricey man siya. Subong medyo pricey. Subong Bobodan. Ang kabulakan, mga pila di sir ang pinakamahal ninyong bulak? Kay may aram taga kisaga depende ta sa customer mo kung pilang budget nga ginatag nila. Pero sa suko nga mong ginabaligya, may ara kami tag 200, may ara man 300. Okay. Bumulyani, pamangkutabi kay subong sirado ang patio sa tion sang tingkalalag. Mahimo siguro ba si maganubo ang ilang sales? Bobodan? May nagatag sa akon sang bulak. Ara na! Susa! Okay. Bobodan? Nakita mo ini ang akon nga rose nga mapula-pula. Wag gidyaw, may nagatag gidyaw. Yes, ginatag yung Bobodan. Si Small siya ko na Bobodan. Ano ka na? Si Small ang iya pangalan. Okay. Yes, nga pa regard siya sa imo, Bobodan. Ate, ikaw. ang kalahin nga, basta ako pa yung padalaan ka ng bulak, walang isa kabando na. I love you na sa imo, Bobodan. Love you too. Ako ang gintagaan sa imo, nag-I love you. Sige, mga kilala ko na da.
Sige, sige. Oh, ano na to, balik na to sa pamangkot to. Ano ang ilang nga pananawan, ano ilang ginapaabot sa sining tingkalalag? Bambudan? Oh. Mapapicture. Medyo na ko to na to na to. Picture ano yung Gracelyn, oh? Picture ano yun? Okay. Ano na, okay na, okay na. Sure na siya. Okay, sige, sige. Ayo. Hanggang ko ganito ba may mahatag sa akon, bidula. Wala ito nagsalat. Okay na, okay na. Nagatagal muna. Di ano nang pananawan nila dira sa maabot nga sining tingkalalag, kaya posible magagamay ang ilang nga sales. Yes, so sir, since ang may ara executive order nga ipasira ining mga sementeryo sa pag-abot sa tingkalalag, no? Ang haumalingkit sang October 30 at sa November 2, no, ipasirado ini. So sir, ano ang imo mahambali kay base ang inyong income diri sa bulak magbikli? Sa mo man sa pagstorya man sang ni Papa kay siya na din kabanay sa mo na baligyaan ng hindi mangid kami ni siguro maperde kay ang patso mo lang yung masarado mo. Adlaw mabaligya mo kami diya Japon. Yes, so may ara din man Japon yung sir nga gahalad man sila nga balay nga nagabakal di Japon. Oh, in kaso adlaw may gabakal. Okay. Yes, sa Bambudan, so everyday may ara man sila gyapon diya nagabuyer get kung may income man sila sa gyapon ay tinsakto na ang patsyo lang man ang nagsarado kung gaano ini no ang aton nga mga Kumbo yani, yes. ang insakto gidara nga terminolohiya, ang patyo malang ya ang nagsirado. Ang mga tagipusoon kag nagabatyag wala man niya magsirado. Amo ged. Oh. So daw nagugot na mata ang tagipusoon ya open na nagyapon. Open. Samtang bukas ang tagipusoon, bisan magsirado parang patyo, mabakal na nagyapon niya sang bulak ang mga tao nga open ang tagipusoon. Yes. Oh. Bambudan. Okay, pwede mo lang makabakal sila sang bulak kag ibutang sila balay kag pwede mo lang sa makabakal bulak kag pizza tres dalo nila sa patyo. Amo ged na Bambudan. So ang importante may kalamay hati gyapon kag may suman sa tingkalalag no kag may bulak kay may baligya sa gyapon sa bulak Bambudan. Subot silingon nga mas maayo kay natagaan ka bulak pero kung sa tingkalalag may ara pagid sang kalamay hati kay mga bayi-bayi mas maayo pagid. Yes, correct Bambudan. So amo gid na ang ginabantayan sa pagid na kay subong ang hindi lang ni ang bulak ang magamahal no base kalamay kag pilit no gamatamat na manitaas ang presyo Bambudan. Okay, sige. So hindi ka lang magpatama kay basi matuyawan ka naman. Amo gid na Bambudan. So mayo na kay wala ta subong sa patsyo ari na ta sa Kabulakan. So hindi naman siguro matuyawan na kay wala man din sa mga malain nga ginhawa. No? Nagaano man ta gani saka hatagan pa tadi sa nga bulak. Kaysa nagligat to nga to ka sa patyo pagabot mo di grabing hilanat mo. Singko nagtuyaw si mo to hindi tuya ang murto nga nagapabatsa nga nagadapya nga mabugnaw ang siling to sa tawo nga may nagaugayong kuno. Ang buhay kaya Bambudan ang nagaugayong hindi ang mga napatay no. Amo gani. Amo tama ni sir. Sige. Bumbulyani okay. Ayos na dara naghulaw ng ulan. Yes, so nagulaw-ulaw na ang ulan no Bambudan diri sa downtown area man gamay na lang gyud nga tulo talitni sa kagmadamo diri sang mga kumuluyo o kan kautura naton ang nagabisita na diri sa may baligyaan sang bulak Bambudan kag ining mga nagabaligya man sang mga kabulakan ubra man ni sila Bambudan sang mga ribbon no kung sino na gusto nga magpa-design sang ribbon pag gina-appeal ining sa may bulak, so may ara man sila Bambudan nga ginabaligya. Okay, sige. So, why kids nga nagdugang datag sa kay Liani, sa kay Grace, di ba doha ka mo da? Yes, wala may nagahatag kaya Bambo Grace. Why? Kalingan, kasi karon pa ni Bambudan, may maduhol naman sa iya. Sige. Okay, salamat kay Bambo Liani. Yes, sa Bambudan, live kita diri sa Bay Center area. Sa baligyaan gid sa mga kabulakan ini si Bomboliani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod sa radyo Bombo. Salamat gid Bomboliani Zil Minardo.
report direktamente dira sa likod sa Bay Center, dira na Plastar Abi ang aton nga mga kauturan nga nagabaligya sa tuanay sa Bacolod Public Plaza sa mga bulak dito na sila subong sa likod sa Bay Center. Suno mga kabyanan sa nagabaligya sa bulak, okay lang no, okay lang bisan sirado ang patio. Siya patio malang nang sirado anyway, every day may mga nagabakal giman sa boundary nga mga bulak na aton nga mga kulturan bisan sirado ang patio, pwede mabakal magyapon sa bulak na kay pwede malang niya nga ang bulak ibaklo nila kag pagkatapos butang na nila sa ilayang balay. Kag pagkapitsa tres nga open na ang patio, dalo nila dito mabakal naman sila liwat abi kag magdadala dito sa bulak sa patio. Why man sang problema, no? Ang pizza malang niya ang naglain ang selebrasyon kag ang aton nga balatyagon nagapabilin daw nga kun ano ang ginabatyay naton, anong feeling naton nga ang aton na batyagan nga kahidlaw sa aton nga mga himata nga nagpahuway na sa siningdutang luhaan nga sa tagsa katuig ginaduaw naton, ti ara man gyapon ang excitement naton. Pizza malang na naglain pagka pizza 3 kadto kita to sa patio, why gyud problema, no? Pizza sa pizza 30 or pizza 29 sira ang patio, hasta pizza 2 pagka pizza 3 kita, o pizza 4 or pizza 5 why gyud sa problema. 17 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang alas 5. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bombo Report Sunday edition. This time banwa kuha na naton ang dugang pang mga police report. This time kuha na naton report ni Bombo Gracelyn Lubaton. Ini may kaintanan sa isa ka 12 anyos ning bata nga na patay tugas ang aksidente. Dito may kabyanan sa San Carlos City. Ang kaluoy gini, no? Yung isa ka 12 anyos nga bata nga napatay sa isa ka vehicular accident nga nagluluntad dito may kabyanan sa siyudad sa San Carlos. Interview si Bombo Gracelyn Lubaton sa traffic investigator sa San Carlos City PNP. Sa piyag linya ko naton ang report Bombo Gracelyn Lubaton. Please come in. Yes, Babadan. So, sa 12 anyos na bata kabayi na nakakay sa vehicular accident, Babadan, kay tatlo ka mga pilason na mga upod man, no, sa biyahe, Babadan, sa isa kasalakyan. Babadan, natabo ini nga vehicular accident sa Dukog-Dukog, Consipio, Dukog-Dukog, Barangay Rizal, San Carlos City. So, Babadan, ang biktima diri nga 12 anyos, sa giningalanan kay Rodelyn Sigurado. Kag ang iya sini nga igo upon tupa Babadan kay ara siya na na hamtang sa likod sang salakyan. So ang salakyan Babadan, yan ang tanay siya dala yung salakyan, no? Blue Mitsubishi Canter. Bus ini siya Babadan, no? Ang biktima nga si Rodelyn Sigurado ang nagisi ang pelvic Babadan o kung palakang ara sa likod sang salakyan, no, lapit gid sa pertahan. Babadan kag nahulog ini sa kalog. Okay. Kag tupa sini sa salakyan sa tuo na yun nga bahin, no, grabe gid Babadan ang impact. Kuha ni siya gali ining kanter ni siya nga ginhimo nga daw bus. Yes, Babadan. So, ang tatlo pa Babadan ka mga pilason, no, kay isa dring patay, si Judy Ann Montesino. No, Judy Ann Montesino, 18 years old. Si Jonary Sumiga, 39 years old. Kag si John Hutcher, 26 years old. So, lunsay mga taga Sitio Brillantes, Barangay Rizal, San Carlos City, Babadan. So, alin sila sa Bapaw, no, mabuking area, padulong sa San Carlos proper. Abi Babadan, kay may kadtuan sila na lubog. No? So, ang katuan nila kalubog na resulta, Babadan, sa isang aksidente, kag sa isa pagkamatay sa 12 anyos nga babae. So, pwede man nga Babadan ang iyang ginikanan, no? Wala din siya nasipip sa iyang ginikanan. In pa, piniri siya sa likod kay para kumuhapos panaog, no? In kaso nga mag-abot na sila,
sa nasambit na location. So, pamudan, ang salakyan, kung nga, kliyente ni sila, nadulaan isang preno. Oo. Amunan. So, pamudan, ang tatlo ka mga pilason, ara kasubong sa San Carlos City Hospital for medical treatment. So, ari lang yung casualty ng bata na ini nga babayi nga nag-edad sa 12 anyos. So, pamudan, matian ta ang aton nga interviewing nga si Police Corporal Mark Josam Flores. Ari nga natabo, ma'am. Sakay ini sila sang isa ka blue nga Mitsubishi Canter. Yes. Nga minibus nga type. Padulhog ni sila halin sa may babaw sa sitio Dukog-Dukog, padulhog ni sila sa syudad. Agud to nga mag-attend sa lubong sang ila lula. Nga si Barsilisa Sigurado. Lubong tani, karon ang ila ginasakyan nga nga canter na loose brake. Yes. Na loose brake kag nagsagaid, nahulog ini sa kalog kag nasagaid ang right portion sang iya lawas dito sa pangpang. Tapos ang bata na, ma'am, na napatay, may napatay tama mo, isa ka napatay, kag tatlo ka pilason. Bali ina siya gatindog sa may pirtahan sang minibus. O pagka disgrasya, nagguwa na siya sa salakyan, kag na ipit bala, ma'am. O naipit na yang diridampi sa may pelvic yan, nagisi gid. Ang pelvic? Oo, da pelvic nga sa part sang pelvic bala, ma'am, sa bata. Diri ba mo si anyos sa siya nga kwan. Oo, lalaki. Nga babae. Babae, ma'am. Okay. Oo. Gason, sir. Dason, may tatlo pag sakay man, upod, ato subong sa San Carlos City Hospital, naka-confine. Kamusta ang medical bulletin sa tatlo ka mga pilason? Sa subong, ma'am, pasang aton mga doktor dito, kag mga nurses. Ang isa dito, medyo may balik to siya sa iya man tiil. Pero hindi pa kita makahatag sa final, ma'am, kaya ang doktor lang man ang maka-gid. I-follow up ko pa na to karon. Pero ang 12-year-old ni nga bata nga babayi, upod siya iya ginikanan sa mga salakyan. Yes, ma'am. Oo. Sa ang ginikanan niya, okay lang man niya? Ang ginikanan niya, ma'am, okay lang. Okay lang. Bali sa canter nga na, apat lang gid sila ya ang gid ang pilasan kag isa ang tatay. Asa na ang bata ni nga gid siyang napuruhan? Wala sa ginasafety sa iya ginikanan? Bali sunok sang iya ilay, ma'am, dira siya nagkungko sa lapit sa may pirtahan para hapos lang magpanaog sila. Okay, why man nila gina-expectar nga amo nang matabo. Tapos sa tansya ko, ma'am, siyempre ang seating capacity sang aton canter 38 lang. Tapos may gatindog, meaning damo sila ang sakay. Amo to nga dira ang bata nagatindog sa may pirtahan, pagkatumba posible nga nagtabog sa kag naipit. So ang driver, sir, kamusta? Ang driver, ma'am, ari subong sa San Carlos Police Station, detained na siya, ma'am. Wala sila may na-encounter, sir, no? Na loose brake lang. Loose brake siya, ma'am. Okay, Bombo Grace. Yes, Bomodan. So, amo to Bomodan, ang resultant sa vehicular accident, isagit ang patay galang harot pakatama. Mo nagilain to siguro ang iyang kabuhi dito lang iguro kutob kay sa kadamo to sila lagi ang napuruhan gid.
Yes, mabudan kag medyo gotok di siya no kay ang capacity gani 38 lang kung may nagatindog pa mabudan sa mga minibus. Aha. Okay. So mabudan, tag-on ko na lang no ang shooting incident na nagluntad sa Banwa, San Salvador, Benedicto kung sabihin, isa ka lalaki mabudan ang patay, no? Ini siya mabudan ang iningalanan kay Joffre Torreña. Joffre Torreña 42 anyos, kag residente sa Sitio Magazine, Barangay Bago, Don Salvador Benedicto. So, pamadan, ang nagaluthang sa iya, ang wala pa makilalaan tugtog sa karon. Pang tatlo ka mga armado nga lalaki ang nagpatay sini sa iya. So, ang biktima, nakaatong sang madamo ng mga pilas, no? Igo sang pulis, pusil. So, pamadan, ang biktima ang igo gid ulo kaliban sa mga naagom nga mga igo no kag amo to pamatay gid pamudan kag ang na-recover sa crime scene amo ning 8 ka mga fired cartridges 45 caliber siyang kapilog nga fire cartridges sang 9mm caliber kag isa ka live ammunition sang 9mm caliber pamudan. So ang biktima pamudan kung sa background naman pagkabasihan, wala man ni siya sang kontra. Actually, sa mga kapulisan, tagkulig ni siya pamudan. So, wala pa sang nahibalaan nga motibo kung nga agin lukhang ini siya. Okay. So, yes. So, kwan gid siguro, bali tuyo gid siya nga patyon, kag grabe gid ang pagsiguro nila, kay hindi lang niya basta gintiro na siya, alos ubuson gid nila yang bala. Sakto yung timing nga mo dahil nga papuli na ni siya, no? 30 kilometers away sa stasyon, no? Sa mga kapulisan nga wala. Aha, so wala gid sang suspitsado subong kag kung ano ang ginatanaw abing nga motibo. Wala pa mawadan, hindi pa klaro kung anong motibo sa patay sa biktima kag ang mga suspect unidentified sa gihapon. Okay, sige, salamat gid Bombo Grace. Yes, Komodan, pamatian ta na Komodan. Aha. Pamatian ta ang pahayag sang Deputy Chief of Police San Salvador Benedicto Municipal Police Station niya si Police Lieutenant Everly Canto. Bali na tabuin ni sang kagabi, no? Ang biktima, papuli na ini sa ilabalay, daw ginbantayan siya bala? Nga mag-abot lang sa ilabalay kag dito siya gintiro. Ginpalukpan siya sang tatlo ka mga personas nga hasta subong hindi pagid namon ma-identify. Pero padayon pa man ang amon nga pag-conduct ng investigation, parte sa motibo kag sa identity sang mga suspect naton. Oo. Okay. So, ang background sa biktima, ma'am? Hello, ma'am? Ang background sa biktima? Ang background sa ating biktima, bali, hindi man siya bad record sa barangay. Kay actually, ini nga tao ni, malapit man ni sa amon sa pulis, kay gubulig-bulig man siya sa amon kung may ginhanglan kami dira sa barangay. Kay ang barangay naman, ang lugar na, amo na ang pinakalas nga sitio sang Barangay Bago, boundary sang Calatrava, kag Don Salvador. Wala na to signal, ma'am. Oo. Ang area, why na to signal. So kung may lihog-lihog kami kung gisa, kung na maari di siya sa proper, sa Banwa, sang Don Salvador, malihog lang kami dito, pakadto. No messenger na, sa messenger, bala nga na may lihog ka, pwede mo siya masugo. So, maayo, gina siya nga tao, ma'am, kag daw wala man siya ka-ay or kontra dira late sa ila. Amo lang, so, inabatan lang kami nga nga base sa duta. Pero wala pa na namon na confirm din. So, ang mga suspect, ma'am, pilaihan na bilog? Tatlo na sila, ma'am. According sa aton nga naka-witness, pero hindi pa lang natin pagkakilala ang atong witness, mo lang na may tatlo lang sila ka persona nga nakita nga amo na nga armado kag
sila niyang responsable sa pagtiro sa aton nga biktima. Anong getaway vehicle nila, ma'am? Motor man, ma'am. No, motor, takbo sila sa isa ka motor? Wala pag siya, ma'am, na ano kung tatlo sila or duwa ka motor ang ilang nga gingamit. Pero kay ang aton gid nga mga witness daw hesitant pag mag-divulge ng information sa aton kay tungod na hadlock man sila. Okay. So, ma'am, ang recovery sa crime scene, ano? Ang may recover kita, ma'am, nga 8 ka mga basiyo sang dinapatihan armas sang 45 caliber kag shaman ka basiyo sang 9mm kag may isa pa gid ka live ammunition nga nakitaan sa area. So mga damo ini nga basiyo kag ang aton subong nga biktima, ang bangkay sang biktima gindala na ini sa punerarya. Kag dito siya pag-examinon sang aton nga municipal health officer diri sang Don Salvador para mabalaan man kung ano to ang cause of death niya. Ma'am, initially, ano ang pang-iko sini? Dili nang iko sa biktima? Damo ni siya igo sa lawas. May ara man sa ulo. Abang sa ulo niya siguro, amo gito ang naka-cause pero hindi man kay may kahambal nga amo gid na kay si Doc job lang na makahambal gid ko na naya cause of death. Pero may igo siya man sa ulo kag sa sari-sari nga parte sa nga lawas, sa dughan, sa tiyan. Aha, Bombo Grace. Yes, sumulan. Kunin tuyo kay Bambodan, no? Ulo, dughan, tiyan. Aha. So, Bambodan, ini si Bombo Grace na bato nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat kay Bombo Gracelyn Lobaton. Report gikan sa patrol. Nagdulong sa inyo sa oras 32 minutos na kaligad sa tagnang las 5. Pinakulabos na kita banwasan nga oras diri sa pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Report Sunday edition. Ubdamay kita karon sa palatuntunan Bombo Harana kag iban pa. Upod sa gapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta radyo, Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig,
tubig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bagon sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sang aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalapta bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha.
Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tigululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. and today with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program.